19 anyos nga lalaki nga ginaaligar nagahampang sang panaguay upod ang iya mga abyan pilason matapos matiruhan sang barangay Kagawad sa barangay Tabuk-Suba, La Paz. Si Kim Salinas nakatuto. Igo sa likod kag natuo nga abaga ang naangkon sang 19 anyos nga si Dennis Osana, residente sang barangay Gusilo, La Paz, matapos nga natiruhan sang barangay Kagawad nga si Crescencio Heruta, 64 anyos sang Tabuk-Suba, La Paz, pasado las 3 kahapon sang kaagahon. Sa investigasyon sang La Paz Police, madjaging ang sospek sa nakita ng biktima upod ng apat sa nikabyan. Sang matalupangdan sang sospek ang mga ini, nagduda ini nga posible may malain nga tuyo ang mga pamatanon gani iya ginsita. Pagsita ya sinisa sa biktima kag sang iyang ni nga mga upod nga kag pagdinalagan daw hana pa ini sa kuno nga bungguan sang sang biktima naton kag amo ni nga naglikaw kuno si Kagawad kag palokpa niya ini ang biktima. Sa pagpangusisa sang news team sa barangay Kagawad sang Gusilo, La Paz, ulihin na lang matulupangdan sang biktima nga naigo na ini kag ginreport ang natabo sa kapulisan. Gilayon gidakop sa La Paz Police ang sospek. Nakuha sa iya ang isa ka 38 caliber revolver kag 5 ka bala. Suno sa lola sang biktima, mabuot ang iapo. Wala man ini isang atraso sa Kagawad kag nagapati nga hindi man ang iapo ang target sang sospek. Damo sila, wala sila kasulod dito sa balay ni Kagawad. Hindi man na sila nga gintiro. Paano siya makaatraso kay tihalin sa diri puro man lang na mga amigo yada. Apang ginako ni Barangay Kagawad Labto nga may tion nga ginasaway ang grupo sa ni bangod nagatugas ang gahod 10 oras ang kagabihon. Gapulaw sila sa 10 oras ang kagabihon. Magahod, siyempre mag-standby kita, hindi tayo malikawan nga mag-inistoryanay, magkinadlawanay. Apisar handa magpareglo ang pamilya sang biktima. Pasakaan sa kapulisan sang kaso nga frustrated homicide, paglapas sa Comelec gun ban, subong man illegal possession of firearms si Barangay Kagawad Heruta, sa riin naka-hospital arrest matapos nagtaas ang blood pressure bangod sa natabo. Padayon naman nga ginabulong sa ospital ang biktima. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.